Nasangop sa gingkasa nga drug bypass operation ang bodegera kag kahira sang illegal nga droga nga si Joy Grace Piagola, 41 anyos, sa barangay Zamora Milieza de la Rama Compound City proper, Iloilo City, kagawon sa Hunyo 15. Sunod sa pahayag ni Police Captain Glenn Suliman, officer in charge sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6, nga nabaklan si Piagola sa dawa ka plastic sang suspected Cebu gamit ang 30,000 pesos nga bypass money. Na-recover pagidugang ang 8 ka medium size nga plastic kag 5 ka dalagko nga plastic sang suspected Cebu nga nagabalor sang 3,740,000 pesos kag nagabugat sang 550 gramos. Samtang recover man ang bypass money, cellphone kag passbook kami mga dalagko nga kantidad sang kwarta. Ginpahayag pa ni Captain Suliman, madugay na nila nga ginamonitor si Piagola kag nahibaluan sa Manila ini nagatiner kag kung magpauli ini sa Iloilo City mayara sang shipment sang droga. Si Piagola ang mayara sang iban nga courier sang droga kag siya ang nagamando para sa distribution kag nagakolekta sang kwarta binaagi sa online transaction. Actually dugay na gid ni yung aton pagka-monitor siya K5 Baron kag nabalaan naton nga digdo ni siya naga-stay sa Manila, no. But may mga information kita nga na-receive nga every time magpuli na di siya is gadalan siya sa illegal drugs. Iti kung tanawon mo medyo madalo mahing history sining babae mo, no. Ang iyang father ni daw alleged nga priso man daw sa Muntinlupa. And at the same time daw may partner ni siya nga isa kadako nga drug personality nga ato mandigto sa priso subong sa NBP. Naibaluan nanday Captain Suliman nga ang live-in partner ni Piagola ang kilala nga drogista sa Rion 6 nga si Jovan Abantao nga nakahunong karon sa New Bilibid Prison. Dugang pa ni Captain Suliman mga ka-K5 nga hindi lang si Piagola ang utok kid sa pagpalapnag sa illegal nga droga diri sa syudad o kon din pa man nga lugar, kundi may ara pa sang mas mataas sa iya. Balita nagikan sa City Proper. Ako si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News App ang. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.